Susunod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga paulong dinalaan nung nakita sa mga balita lokal. Pagpanaog sang multa sa mga magalapa sa health protocol sa syudad sang Talisay mag-uumpisa na masunod nga semana. BFP Talisay gin-lockdown matapos magpositibo sa COVID-19 ang 8 sini ka mga personnel. Balita national. Duwa ka mga Pinoy seafarer nga nakaluwas sa naglugdang nga barko sa Japan nakapauli na sa Pilipinas. Baywalk sa Manila Bay, pagabuksan, subong nga adlaw. Balita International, Trump administration nagkambyo, mga wala sang sintomas, pwede na nga magpa-COVID-19 test. Sa sports balita, Antetokounmpo liwat na kuha ang NBA 2020 MVP Award. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Setyembre 20, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Joy 10. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Good morning mga ka-aksyon! Happy Sunday! So how are you today?
I hope you're doing good, gid no? Kay man, kadasig sang panahon, September 20, nasubong daw sa San, ulang ko nagambal nga, September 1, subong September 20 na. Lapit na lang gid ang Christmas char. Ang mas lapit ya ang kalagkalag. Sige, sa aton yung mga ka-aksyon yung nag-aupod sa akong subong nga aga, kay Lindy Tumbaga Brozo, good morning. Marilo Catinoy, good morning man sa imo. Kay Tiger Look Wild Rock, good morning. Kay Cory Vidaha, good morning Aksyon Dorel, happy Sunday. Yes, that's my Kuwait. Kay Ryan Verino, mayong aga. Kay Pinky Teruel, happy Sunday morning Aksyon Dorel, watching live from Barangay Villamonte. God bless, thank you. Thank you man. Kay Rosalina Arellano Espadero, mayong aga. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning Mami Dorso, guwapa gida. Well, thank you gid Dennis ha. Halong gid sa tanan, God bless Energy Fans Club, good morning. O pwede ka nakatulog. Kay Joselito Claridad, mayong aga. Kay Jane Bordios Cordova, good morning po. Yes, mayong aga man. Kay Nylerish Aquino, good morning Aksyon Dorel, watching you from Saudi. Good morning lang dara sa tanan nga taga Barangay Sumag, especially sa family Aquino. From Sherilyn, thank you and God bless. Okay, ang Nylerish ni gali Sherilyn ni siya. Okay, sige. Kay Renan Alorco Rico, good morning Aksyon Dorel, watching live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Mayong aga sa tanan nga taga Banwas ang La Castellana. Kay Bert Herapusco Caraballo, good AM Aksyon Dorel, monitor kami di sa Hutuda Handumanan. Wala gini absent yang taga Hutuda Handumanan niya. Mayong aga lang dra sa inyo. Kaya Bathala Real or Real, good morning. Paghidaet ko na sa tanan. Peace sa tanan. Kay Team Diamante, good morning Aksyon Dorel, watching from Morocco. Thank you so much. May landa nga pag lantaw-lantaw sa watch sa Morocco. Kaya Mel Quinton Huebos, good morning from Pontevedra. Thank you. Okay, stand by for Balita Lokal. Yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuura. Last size on Section Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition. Detalye sa Balita Lokal.
Mag-aumpisa na masunod nga semana ang pagpanaog sang penalidad sa mga madakpan nga nagalapas sa health protocols kag ordinansa sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Talisay. Sunod kay Talisay City PNP Chief of Police Major Jigger Jimeno naglawig sang kapini sa kabulan ang rekorida nga ginpatigayon sang kapulisan agud lamang mapabalo ang publiko sa implementar nga pulisa sang syudad. Nagapati si Jimeno nga sa malawig nga tinion nga ginpalabot sang mga otoridad ang mensahe may angot sa pagsunod sa mga health protocols na tandaan na inisang publiko kag wala na sang rason pa para maglapas. Ginpathag ni Jimeno nga dapat magsuksok gid sang face mask, magsunod sa social distancing kag hindi maglapas sa curfew. Sa unang offense, 500 pesos ang penalidad, 1,000 ka pesos naman sa second offense kag pagapasakaan naman sang kaso ang persona nga nagkometer sang violasyon sa third offense. Temporaryo nga gin-lockdown ang opisina sang Bureau of Fire Protection sa syudad sa Talisay matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 8 sini ka mga personnel. Sunod kay BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido, Biyernes nga adlaw sang nagwang resulta sang mandatory RT-PCR test sang mga bombero kag naibaluan nga 8 sini ka mga personnel ang nagpositibo apang asymptomatic. Bangod sini ginpakamaayo ni Candido nga i-lockdown ang among departamento samtang ginpaidalom sa quarantine ang tanan nga mga miyembro sang BFP Talisay. Ginmanduan ni Candido si Chief Inspector Publio Boboy Plotenia sang BFP Bacolod kang hepe sang BFP Silay nga buligan ang BFP Talisay City sa tion sang emerhensya. Nakagwa na sa hospital si punong barangay Rosini Distrito sang Singkang Airport, syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Sabado. Sunod kay former Councilor Attorney Cesar Distrito naglawig sang 27 ka adlaw ang pagtiner sa iyang manghod sa hospital antes ini makarecover sa COVID-19 na pandemic. Sunod sa akon lubos ang pagpasalamat ni Distrito sa tanan nga nagbulig kag nagpangamuyo sa iyang manghod nga makalampuwa sa kritikal nga kondisyon. Dugang pa ni Distrito kinahanglanon pa sang iyang manghod ang duga nga panahon sa pagpahuway antes ini makabalik sa pagserbisyo sa iya pumuloyo. Agosto 22 ang na-report nga nagpositibo sa balatian ang kapitan kag iya sini nga asawa. Kag sa duga nga balita lokal, ginapaabot ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga makadihon na sang nagakaigo nga programa ang DSWD National. Angod sa iya ginpangayo nga bulig para sa mga Bacolodnon nga apektado sa nagapada nga implementasyon sang Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Gasataya naging positibo ang sabat ni DSWD Secretary Rolando Bautista sa iya ginpalabot nga concern apang hindi pa sini mahibaluan kung ano nga sahay isang programa ang himuon sa among nga departamento. Base man sa damlag lang ginaprobahan nga bayanihan true. Dugang paniga sa taya ang pagtaas ng kaso sa COVID-19 sa Bacolod ang resulta sa dako nga epekto sa palangabuyan kag negosyo bangod man sa ginpatuman nga mga community regulation. Nagalaom man ang kongresista sa madasing nga pag-akto sang amo nga departamento. Desmayado ang pila ka mga nagabantay sang pasyente sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital matapos ginpagwa ang mga ini sa hospital kag wala ginpabalik pa. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, sa mga tagreklamo naging emosyonal ang mga bantay matapos wala sang husto nga pathag ang tagpamuno sang hospital nga si Dr. Julius Trilon nga nagadumili na sa pagbantay sa mga pasyente umpisa Sabado nga adlaw Setyembre 19. Bangod sini nagakabalakang pamilya sa mga pasyente confined sa among hospital bangod wala na sa may magabantay sa ila mga pasyente. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Jessie Glenn Alonsabe, spokesperson sa Department of Health 6, subong nga semana nga ang kada hospital ang may lain-lain nga protocol nga ginapatuman. Kini ang palayag ni Alonsabe kasunod sang reklamo sang pila ka mga watcher nga ginadilian nga magbantay sa ila pasyente sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Alonsabe kung sundo na istrikto nga protocol kangay sa luwas sang pungsod ginadilian ang pagbantay sa pasyente kag ini ang ginatugyan sa health staff. Ginalantaw ni Alonsabe nga posible may mga nabutang man nga dokumento sa hospital o kung sa ward nga nagapabalos sa mga watcher sa ginapatuman nga pulisa.
Last size, 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Balita National, duha ka mga Pinoy seafarer nga nakaluwas sa naglugdang nga barko sa Japan nakapauli na sa Pilipinas. Daywalk sa Manila Bay, pagabuksan, subong nga adlaw. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito. World-class quality. Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. Sa mga bago lang join sa ating Facebook Live, good morning liwat sa inyo. Gina-greet ko lang mga ka-aksyon ha, di na ko to kagina. Kay Kelly Jelly, good morning Kelly Jelly, happy Sunday Aksyon Dorel. Still watching here sa USA, happy birthday to my apo sa Pandanon DSB, also kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Keep safe. Okay, happy birthday sa imo apo dira Kelly Jelly, Ma'am Kelly Jelly. Kay Chi Hamin, good morning from Kuwait. Kay Alex Fuentes, mayong aga sa imo aksyon Miss Dor, kaga happy blessed Sunday sa imo. Be safe. Ikaw man sir, be safe good and stay healthy. Kaya Angel Grace Panhilason, good morning aksyon Dorel. Good morning kay Bathala Real. Or Real? Real Ligor. Good morning man. Okay. Kay Hilario Daco Aranico. Ma'am Dorel, mayong aga. Ari lang kami di. Wait lang. Ari lang kami di. Kapamati sa program mo. Patamyo lang sa bata. Kuda sa takuling salamat. Okay. Good morning lang da sa bata ni Hilario Aranico. Kaya Ana Hubali Baga, good morning Aksyon Radio Bacolod, Hyacinth Street, Mansilingan, Bacolod City. Mayong aga. Kaya Vicente Semeliano, good day Miss Dorel, happy Sunday. Happy Sunday man. Kaya Sheila Alagos, good morning. Kay Antoinette Piliado, good morning Aksyon Dorel, good morning kay Anola Piliado. Nga galantaw adlaw-adlaw sa inyo all the way from UK. Kagapulaw gid na siya. Kinanamiangin siya sa inyo magtanaw. Thank you. Wow. Thank you, man. Kay Maria Luz Grijaldo Makunat, good morning. Kay Tuto Junjun Mateo, good morning. Kay hindi ko siya mabasa. Oisen Ginsoli ang ngalan. Good morning, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Hambal ni Kelly Jelly, good morning. Thank you. You're welcome. Amber Mosquera. Good morning, Amber. Regards lang na kay ate mo, Cha Mosquera. Be safe. Ikaw mo dara ha sa San Carlos City. Amping Jude. Kay Cecil Batindaan, good morning, Aksyon Dorel. Happy Sunday. Alex Fantas, thank you, Aksyon Dorel. You're welcome, sir. Kay Jonah Garcia, good morning, Aksyon Radio. Pabati naman sa family Balahay, family Garcia, family Generalao, dyan sa may Sitio Lunaw, Barangay Mailom, Bago City. Salamat po. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Yes, good morning sa may taga-Bago, Barangay Mailom. Edmar Kilitar, good morning, Aksyon Radio. Greet ko lang mga nagapangape sa kapihan ni Bok Nonoy. Kay Pre Aaron, happy birthday, Aaron Paul. John, good morning. Del Rosario Romy, good morning, Aksyon Radio. Patamyo ko lang sa anak ko sa Kawayan. Okay. Kay Romeo de la Cruz, morning, Ma'am Dorel from Pasig, Manila. Solabero family, patamyo lang. Good morning, Solabero family. Kay Klein Cabaron, may aga, Ma'am Gopa Dorel. Keep safe from Hong Kong. Thank you, sir. Keep safe man. Kay Antoinette Piliado, happy birthday. Advance, happy birthday. Kay Dodoy Piliado. Jenlyn Tanyo Larida Hupida, good morning man. Kaya Ping Loha, good morning, Aksyon Boy and Miss Dorel. Ay ako lang subong every Sunday. Ako lang isaga newscast. Pa-shout out kay Rose Loberisco and family. Pag-greet ko ng Vicencio, galito kagina. Family Vicencio dra sa May Tangob. Si Lynn Vicencio, good morning. Kay Ben Barrios, good morning man. Kay Ninita Calamba Figueroa. Dali lang gid ma'am ha, kay commercial pa kami ma'am sa amon nga
on-air radio. So, samtang commercial kami, naga-greetings kami anay. Ma'am Ninita Figueroa, amo na siya ang himo namon kay para ma-accommodate man ang mga naga-comment naton yung mga ka-aksyon. Okay? So, after sang commercial on-air, back to news kami, ma'am. Sige. Sa aton mga ka-aksyon, pila na lang ka days, 96 days before Christmas, kag 103 days before ang year 2021 mga ka-aksyon. Gabi, no? Dugay-dugay nga countdown. Okay, dito na dula. Saan na tarangambal 100 days, subong 96 na lang, dugay-dugay, basi 10 days na lang, 'di ba? Kadasig sang tiyempo. Kaya JM Lanes Gerardino, good morning. Kay Bert Herapusco Caraballo, good morning man. Good AM Liwat, Aksyon Dorel, tamyo ko lang mga Caraballo family sa Kandoni kag sa Sipalay City. Kay Hilario Tagapan, good morning, watching from Banate. Teresita Quinto, good morning, Aksyon Dorel, happy Sunday, God bless you, live watching from La Granja, La Carlota City. Mayong aga, La Carlota City. Kay Ma'am Vanessa M. Mayo, uy, ara siya. Hello, Miss Dorel, have a blessed day, good afternoon from us here sa Minneapolis, Minnesota. Keep safe as always. Ikaw man, ma'am, keep safe gidara sa my Minnesota. Diba? Sige Standby mga ka-aksyon for Balita National. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga galait. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nakabalik na sa Pilipinas ang duha ka mga seafarers nga na-rescue sa naglugdang nga barko sa Japan. Sunod sa DFA, ang mga survivors sa Panamanian flag vessel Gulf Livestock 1 ang nag-abot sa Terminal 2 sa naiya kahapon adlaw Sabado. Ang mga nakaluwas ang ginkilala nga Santa Eduardo Sareno, isa ka chief officer sang barko kag si Janel Rosales nga isa ka deck crew. Ang mga nakaluwas ang parehas nga taga Cebu. Sunod sa Japanese envoy sa Manila, nagapaday ng search and rescue operations sa mga missing crew, lakip na diri ang 36 ka mga Pinoy. Setyembre 2 ang namisi ang barko nga may karga nga mga baka bangod sa Typhoon Maisak sa East China Sea. Subong nga adlaw, Setyembre 20, pagabuksan sang gobyerno sa publiko ang portion sang Baywalk area sa Manila Bay nga gin-rehabilitate usar ang Dolomite Sand gikan sa Cebu. Kahapon nga adlaw Sabado, ginimbitar sang DNR ang media, vloggers kag mga ahensya sang gobyerno para sa preview sang ginpatahom nga Manila Bay kadungan sa International Coastal Cleanup Day. Ang DNR ang nagbutang sang 500 tonelada nga crushed dolomite para patahomon ang shoreline sang Manila Bay. Una nga ginpahayag sang DOH nga ang dolomite nga ginusar sa proyekto ang hindi delikado sa ikaing lawas. Kasunod nga may pila ka mga sektor ang nagpabutyag nga posible makatuga ini sang respiratory risk.
Kag sa dugang nga balita national, gin-report sa Department of Health ang 3,962 ka bagong COVID-19 cases sa Pilipinas. Bangod sini, nagsaka na sa 83,460 ang total confirmed cases sa Pilipinas. Ang pinakamadamo nga bago nga mga kaso ang na-record sa NCR nga may 1,440, Bulacan nga may 354, Cavite nga may 287, Laguna nga may 222, kag Batangas nga may 213. Suno sa DOH, nagsaka naman sa 209,385 ang total recoveries matapos ng dugangan sa 1,128 ka mga pasyente nga nag-ayo sa balatian. May isa kagatos man nga bag-o na patay bangod sa COVID-19 o kung kabugusan nga 4,930 ka mga death toll. Ang Pilipinas ang may 68,645 ka aktibo nga kaso, kag ang pungsod ang may 128 ka mga accredited nga laboratorio kagyara na sa 3.1 milyones ka mga tao na paidalom sa testing. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang 2.5 bilyones pesos nga pondo nga ginpain para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine ang inisyal pa lamang. Inisunod kay Roque matapos ang concerns ng DOH nga hindi nagakaigo ang mga pondo. Turo kay Roque, ang importante nga nibaluan kung paano makabakal sang bakuna sa bulig sang government financial institutions kaya angay sang Land Bank kag Development Bank of the Philippines. Ginako ni Roque nga ginanegosyar pa sang gobyerno o manufacturer angod sa reservation sang bakuna. Plano sang gobyerno nga magbakal sang 40 milyones ka mga doses sang bakuna para sa 20 milyones ka mga pigado. Sulo pa kay Roque, ini ang isa sa mga tika nga ginahimo sa gobyerno rason nga si Presidente Rodrigo Duterte ang nagapakig-angot sa China kag Russia para sa maayo nga procurement terms. Ginehemplo ni Roque nga ang nasambit nga duha ka pungsod ang wala nagapangayo sang advance payment ikumpara sa Western manufacturers. Last size 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan. Yeah, good morning liwat mga ka-aksyon. Again ha, sa mga naga-monitor, so ang ini nga mga greetings time, ginpaini namon samtang commercial kami sa radio on air. So para hindi maboard balalantaw sa amundra nga mga kung anong ginapagawa namon sa Facebook samtang commercial kami on air. So ginapain namon para i-greet ka mo mga ka-aksyon. Sige, kaya Trixie Iboseo, ga-monitor ko di sa gwapang si Dora Cabatu. Thank you, ma'am. Kaya greet ko po mga pamilya ko sa Sipalay, si Vicencio Kagina. Sige, good morning sa imo pamilya. Okay, Lola Dennis, si Dennis, ay to the rescue. Kay Marjun Pacunla, good morning, Miss Dorel. Blessed Sunday Action, Dorel. Kay Vicente Semeliano, good morning. Greet ko lang Eugene Sapini, Ryan Bayotas, halin kay Vicente Semeliano. Keep safe, Action, Dorel. Sige. Thank you, Ged. Okay na? Stand by mga ka-aksyon for Balita International. Irritation o kun
Balita Sunday Edition. Las 6:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Public sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Liwat ginbalik sa Trump administration ang anay guidelines sa Estados Unidos para sa mga individual nga luyag magpaidalom sa COVID-19 testing. Ang sino man nga gusto may baluan kung carrier sila sa deadly virus ang mahimo na nga magpa-COVID-19 test. Ini kasunod sang wala tuo nga kritisismo sa public health officials kag mga eksperto sa Centers for Disease Control and Prevention sa tuang gusto matapos ipalayag sini nga hindi kinahanglan magpa-test ang mga tao nga wala man may nabatsyagan nga sintomas. Base sa report kalabanan sa mga estado sa Amerika ang wala nagkumporme sa tikang sang CDC. Kag sa aton nga sports balita gindeklarar bilang 2020 NBA Most Valuable Player si Milwaukee Bucks star Giannis Antetokounmpo. Ini na ang ikaduha nga sunod-sunod nga nakuha sang Bucks star ang mga award. Bago diri siya na ikalibang nga NBA player nga nakakuha sang MVP award sa sunod-sunod nga tuig. Ginalakipan ini nanday Stephen Curry, LeBron James, Steve Nash kag Tim Duncan. Siya man ang walampang sa maragtas sang liga nga ginhingadlan nga MVP kag Defensive Player of the Year nga ini ang unang nakuha nanday Michael Jordan kag Hakeem Olajuwon. Las 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Setyembre 20, 2020. Happy birthday lang kay pretty and sexy auntie ko no. Nila ni Ate Chenny nga si Henny Casiple. Happy birthday! Ay, belated happy birthday kay kagapon ni Kali. Belated happy birthday! Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa akon sa Facebook Live, pasensya gyud nga hindi ko na kamo maisa-isa. Kay kulang nakita sang time. 96 days before Christmas and 103 days before year 2020 mga ka-aksyon. Happy Sunday! Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.